Radyo Bacolod. Number 1! Basta Radio Bombo! Kung sa tunga sang kadulom, may kasanag nga magtuhaw agong mangin gabay sang imo pagpanglakaton. Ini bala pagbuot sang kahitaasan, ukon, natabuan lang. May maligno gidayhan? Kung ang isa kapatay hinali nga mabuhi, makasiling ka pala nga ini, isa ka milagro, ukon kahimuan sang siyensya. May impyerno gidayhan? Ini nga pala mangkutanon, pagasabton sa siling nga palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. Mga misteryo, sang kabuhi. Kasaysayan nga hindi mapatiyan. Apang nagakatabo, kung kamo may kasaysayan nga daw hindi kinaandan, ipadala lang diri sa atong palatuntunan. Mga misteryo, sang kabuhi. DYWB Bombo Radio, Mandalagan, Siyudad San Bacolod. Kag inaamon pagatagan sang kabuhi diri sa Mga Misteryo, sang kabuhi. Karon sa pagsugod sa aton pag-ong nga suginanon di sa aton palatuntunan mga misteryo sang kabuhi. Sitas, Uy, ari ka na gali? Ano ang natabo? Nga mo sinang itsura mo man? wala gid kita sa mapuslan sa aton ng mga tanom. Ginatake sa mga piste. Kag wala gid sa mga nabilin. Ano? Ay, abaw, Diyos ko. Kag hindi lang ina ang mga suba kag ang mga bubon nagaamat-amat na hubas sa mga tubig. Kag nabalaka na kami sa mga kaupod ko nga mga mangunguma. Gabasib na hindi lang mga prutas kag iban pagid ng mga pananom ang magkalamatay. Kundi ang aton man nga mga kasapatan. Ay, abaw, Diyos ko. Nahadlok ako, Simeon. Maano na lang kita kung matabo, ina? Uy, mapatay kita sina sa gutom. May humay pa kita sa budiga sa idalong sambalay Madamo pa man ina. Amoy lang kinuto naton sa pagkaon. Tubtob nga magligad ang pamiste nga nag-abot din sa aton. May kaluhig ang mahal nga Diyos sa aton. Kag hindi niya kita pagpabayaan. Nay, hindi pa kita magkaon? Gutom na ko. Amuman ko, Nay. Kun amo, magkaon na lang kamo una. Hulaton ko na lang si tatay ninyo. Pero mga anak, pasensya gid kamo ha. Linugaw naman ang aton kaunon. Kay ginakinot-kinot lang naton ang aton humay. Para nga hindi dayon maubos. Wala kaso, Nay. Mabusog man kita gihapon sang linugaw. Hindi bala ame? Oo man. Basta may asin lang ya. Namit na naiya. Kun amo, maghulat kamo sang makadali. Kay masukad ako. Nay, nakatapos na kami kaon ni ame. Nga wala gihapon si tatayaw. Basi kun may ginahikot pa siya sa talamnan, anak. Ba? Um! Anong lupo ka ito, Nay? Ambot! Wala ako makahibalo, anak. Tas! Si Tas! Ba? Si tatay, Nay? Si Tas! Simeon? Kunain nga balita. May mga rebelde nga nakasulod diri sa aton doog. Kag nagapanguha sila sa mga butang nga gusto nila kuhaon. Kag nagabato, ginapamatay nila. Ano? O Diyos ko! Ba? Tay, tulo ka sa una, no? Ano inang nagaitom sa ibabaw? Bah, aso? Nagatubo ka aso? Ginsunog nila mga tanamnan? Ay, baw Diyos ko! Simeon! Ano na lang ang buhaton nato? Dali. Mahalin kita diri. Dali ka mo. Si Ami sa diin. Ami! Anak! Dali
Diyos ko, Simeon! Tulo ka! Ang mga kasilingan naton, nagadinalagan, kaginalaga sila sa mga daw bandido ang itsura! Oh, Diyos ko, Simeon! Kintiro sila nga daw mga sapat lang! Nay, tay, nadlok ako. Mahalin kita diri sa bunggid. Dali, sa kusina kita maagi. Ay, di! Kinbuksan nila mayor na pertahan! Dalagan ka mo! Sa butika, dali! Dali! Oy, ba't kita! Simeon! Simeon! Diyos ko! Sapat ka ba? Tira ninyo ang bana ko! Ay, inyo ako! Ami, halika, dali. Hindi sila paghilap. Sapat ka mo! Buhayin ninyo ako! Hindi! Luguso nila si Sitas! Buhayin niyo asawa ko! Mga wala ka mo sa nguya! Kinlampusan mo ako sa armas sa ulo. Simeon! Buhayin ako! Undatin ninyo, ina! Ako na lang ang patyarin niyo! Hindi na maghilap ng asawa ko! Buhayin niyo siya! Buhayin niyo siya! Linong na? Wala na ako sa nabatian nga gahod. Kag si tatay, wala siya nagaulag. Kang nagatulong madamo nga dugo niya sa salog. Nakita kong ginbuhat sa mga rebuilde nga ato sa ila ni nanay. Si nanay, nabatian kong singgit ni tatay. Ginlugos nila si nanay. At pagkatapos, ginpatay man. Maano na lang kami ni Ami. Wala na sila ni nanay kag ni tatay. Ba? Si Ami, ang mangod ko, wala na siya nagambal. Nagaunay na lang ang iya panulok sa malayo. Ayan, sa sobra niya nga kadlok. Ami, mangod ko. Hindi ka magkadlok. Ari pa ko. Hindi ko ikaw pagbabayaan. Hindi. Ami, malakat na kita. Mahalin kita diri. Mangita kita sa lugar nga pwede naton nga istaran. Mangita kita sa mga tao nga makabulig sa aton. Wala na siya nagasabat. Padayon lang siya nga nagatulok sa malayo. Madali lang matanaw kako sa kamuti nga balono naton. Amoy ng kauno naton, samtang nagapanglakaton kita. Kapoy ka na, Ami. Dali ka. Mapasilong kita sa idalom sa puno sang kahoy nga ang iban nga dahon kag mga sanga. Sunog na. Ayan, ang mga rebelde nga ato ang may kahimuan. Dali, mapungko kita diri sa dako nga gamot sang kahoy, Makaon ka? Panitan ko ikaw sang kamuti. Madali lang,
kauna ng kamuti mo, Ami. Gusto mo hungitan ko ikaw? Abi bala, nga kayo hungitan ko ikaw. Ba? Gintulod mong kamot ko nga mahungit si mo? Hindi ka magkaon? Wala siya nagasabat sa bailo. Sige lang ang tulok niya sa malayo. Nga daw ato balang blanco ang iya kaisipan. Hala, nagpanaguo pa. Maulan siguro. Kay kaitom siyang langit to. Paano kung magtudo gid ang ulan? Sigurado nga mabasa gid kami ni Ami. Hala, nag-ulan na gid. Kuhaon ko nga ako nabol nga gindala ko sa baga. Amo inang itakurong namon ni Ami. Ay, salamat. Nagulaw gid man ang ulan. Napailisan ko naman siya. Kay pareho kami nga basa sang ulan. Natulugan siya nga wala man lang nagkaon. Mapanit ko liwat sa kamuti Kag piliton ko siya nga magkaon. Ba? Si Ami? Nagaugayong siya? Pag nagakurog siya? Ginatugnawan siya siguro? Makuha ko sa mahimo ko nga ikunop sa iya. May ari ako dali sa bag ko mo. Ari? Ari nga akong kamisita. Amo ining ikunop ko siya? Ami? Natugnawan ka? Punupan ko ikaw Ay hala, kainit siya. Ginailanat siya? Anong buhaton ko siniman? Nay? Tay? Hindi na ako makaibalos ang buhaton ko. Naluhoy na ko kay Ami. Pamayo pa. Kupkupan ko siya. Para nga magaganagan ang katugnaw kang ginabatsyag niya. Ami, kupkupan ka ni Manong para madulang katugnaw nga ginabatsyag mo. Nagasala siya Ginatawag niya si nanay kag si tatay. Ami, wala na sila. Kinpatay na sila sa mga rebelde. Kita na lang ang duwang nabilin. Tani, wala lang kita nagalin sa balay, no? Ugaling. Nadlok man ako. Basi kung magbalik ang mga rebelde, kag kung ano pang bato nila sa aton. Ba? Wala akong makatalubangon. Si Rom nagali sa hindi madugay. Kag may nakita na ako nga suga sa malayo. May mga pamalay sa unhan. Ang maayo pa. Abahon ko si Ami. Dira kami makadto. Mangayo ko sa bulig sa mga pamalay nga ina. Ami, abahon ko ikaw Malakat kita. Mangayo ako sa bulig. Agad nga mag-ayo ka. Kainit gid sa imo. Para naaba ko na siya. Karon, guyoron ko na lang ang bag namon kag maglakat
Makapoy na gid. Do hindi na ako makasarang maglakad. Ang mayo pa. Mapundo na ako. Ibutang ko si Ami diri sa may kahilamunan. Ami, pasensya ka na. Hindi na makasarang si Manong mo. Kay panulo ko kay na. Lapit ang mga suga nga nakita ko. Kalayo manggali kong kadtuan. Pero hindi ka magkabalaka. Makuha lang sang boylo si Manong mo ha. Malakat naman tadayo na. Magabian sa dagarinyo sa pagkamati ang magabatahong sumukon sa itong sugilanon sa itong palatuntunan. Mga misteryo sa kabuhi. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Mas Paradyo Bombo! Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagkamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod gina-release ni ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Suno sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang matip sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag nga screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang dekada ng nagtatanggol sa mga mamamayan, patuloy na nagsasaliksik at mabilis maghatid ng mga balitang siksik at malaman. Patuloy na nangunguna sa mga issue, drama, promo at serbisyo publiko. Ito ang Bombo Radyo Bacolod, ang pambansang radyo ng Pilipinas. Mas Paradyo Bombo! Bombo Radyo Bacolod. Mas Paradyo Bombo! Patawar ako. Kapag wala ko na ikaw, ginahigog mo. Hindi na pagpadayo na maluoy ka. Tungod ang tag sa katinaga nagapadugang lang sang pila sa akong kasing-kasing. Kinpapati mo ako sa paghigug mga isa lang gali kapakuno-kuno. Anong sala ko sa imo? Ngagin silutan mo ako sa amo sini. Apang sa gihapon hindi ako makabatas magbalo sa imo sa sakit. Agud mabatyagan mong nabatyagan ko. Kundiin man ako makaabot, kundiin ka man. Tanday na nga sang makaisa. May isa ka tinugang nga naghigugma sa imo sang tampat. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise
will stay in love with you till the end. Once, there was a love. Sa tag sa kakabuhi sang tawo, kag sa tag sa kabahin sa iya kasing-kasing, may isa kahandumanan nga matahong, masadya, masakit, kag makahalamot nga dulot sang paghigugma. Kung kamo may handumanan sa paghigugma nga hindi malipatan, ipadala lang diri sa aton palatuntunan. Once, there was a love. Kay ina paghahatagan namon sang kabuhi para sa inyo kalingawan. Once, there was a love. Love someone new someday. Somewhere. I thought you will forever be the brightest star for me. And I promise I will stay in love with you till the end. Kagkaron, sa kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, nga iya man ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton paratuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Is this goodbye? I hate to say. Be back in his arms. Forget me. As my life goes on. Ay, wow! How sweet! Nahisa ko ah! Kung wala ka lang dira kaina, nahalukan ko na siya. Gusto mo nga mag-upod sa amon? Hindi na ah. Basi kung magwapa ako karon nga makaluluoy. Ay, temprano na lang ako makadto sa ila ni tita ah. Kay basi ko na stranded na dito si Ryan. Abi ko gani, kung hindi mo ako pagkantuan eh. Jatayan lang, no? Wala abis ang bus eh. Amatuon, kay na pa ako sa La City diri nakaabot. Uti, nga amo ka palanghaw. Nagpangita na ako sa matulugan ko karon sa gabi. Hindi ka pa magpauli? Hindi pala wala sang bus? Basi kung may ginaplano ka naman ha? Ano? Aba wala ah. Hindi ka magkabalaka. Hindi ko man ikaw pagpiliton nga updan ako ah. Prabi mo, kanami bala sa nakuha ko nga kwarto sa kaiping hotel. Aircon. Hindi pa rin sa dorm mo, nga electric fan nang. Ay, kanugon. Hindi mo ako pagagaron? Nadlok pa naman ako nga daan nga mag-isahanon sa kwarto subo. Nga how? Basi kung dito naman sa kwarto ninyo maalsa ang kama? Ano yan ang buhaton mo, no? Kung naghihigda ka pa sa among nga kama, tapos gulpi lang magluto ini sa eri,
Kagdasan gulpi lang nag-brown out. Che! Pag-untat ka na gani dira ha? Oh, hala. Nahatlok ka manggali sa murto? Ha? Sinong hindi haw? Dapat ka man nga mahadlok, no? Kay talagsa malang bala ginagamit ang mga kwarto sa hotel. Himali mo. Kung ang kwarto gali nga ginaakupar mo, ginaistaran sang murto. Hindi nga ako pagpahuga, ha? Hindi ako pagpahuga. Kaya basi kung hindi ko ikaw pagpapulion karon sa dorm ninyo, sige ka. Ano kay kadamo papasikot-sikot sa istorya mo? Nga nga hindi mo na lang pagdiretsuhon sa paghambal. Nga gusto mo ako nga makaupod. Da wala kagid balang nagapaminsar mo. Oh, ngabi nga mantos pa ako sakay sa truck sang army. Kung hindi ta ka gusto nga makaupod. Kung na-experiensyahan mo lang kung tani, nga pulos baho basa nga sapatos ang katupad mo. Yak! Abi mo, grabe ang pagantos ko. Para nga makakadto na ako diri. Tapos amo ka pa sina? Wala ka na gid diyang kaluoy sa akon niya. Tapos pabayaan mo pa ako nga magtulog sa kwarto nga may morto? Ginapakonsensya mo pa ako, ha? Wala man Kung hindi ko man ikaw pagpiliton. Hindi ko man ikaw paghuliran, Sasalog lang ko yung matulog. Total, carpeted man ini. James, ha? Ay, gali. May na-research pa naman ako. Ay, ambot lang. Matindog na lang ko gani, Oh. Panos ng style mo, no? Ay, anay ka? May nabiling gali sa bulsa sang akong pantalon kay ina. Abi, di ako sa room ko. Hulaton ko lang ikaw diri, Grabe ka naman. Nagapakipot ka pa balaw. Sige na pala. Sige ka. Hindi ko gid pag-itudlo sa imong nabasa ko sa internet. Sige na lang gani, Dali na. Dali lang ha. Masunod na ako sa CR. At tulid tong pantalon ko Ato na siya. Sundon ko siya. Ba? Nahalay sa likod ng puwertahan ang iya t-shirt kag pantalon? San o ka pa nakatuon nga magpanglaba? Wala ko yan nagapanglaba, no? Nabasa ang bayo ko sa ulan. Kaya wala sang atop ang truck sang army. Wala ka sang payong, haw? Ginlupad sang hangin. Hey, sus nagano-ano ka man imo, James yaman? Paano abi kung magmasakit ka? Kaya nadaman ko yung magpaligo sa ulan. Anay ka? Ba? May ginkuot siya nga linukot nga papel sa bulsa sang pantalon niya nga basa. Kaginsulod sa bulsa sang pantalon niya nga ginasuksok. Ano, ina? Wala. Ata, dali na. Palantawa ko, Ano atong ginsulod mo sa bulsa mo, ha? Kung hindi mo inapag-ipakita sa akon, maaway gi kita. Sige na lang gani, Pero, kiss anay, Kiss lang, ha? Hindi kita dito sa banyo. Dali, dito kita sa kama. Dali ka na. Hoy, James! Hoy, James! Wala bala ako nag-upod sa imo para nga maghalukay. Panos na yung style mo, ya. Kari ka. Hala, ginbutong mo ako sang hinali. Natumbal ako diri sa kama kay... Uy, kinhapan niya ako. Lorena,
ini. Ubahon nato nini ha. Dapat ikaw man, no? Siling mo man eh. Madali lang ha. Kaya ubahon ko bayo ko. Ubahon ko sang amat-amatang polo ko. Hindi ka magsiling nga pating pag-ubas ang polo mo. Gin-research mo pa sa internet. Ako niya style, no? Wala niya sa libro nga ginbasa ko. Ang libro nga How to Turn on Your Girl. Di, lain man ang ginhimo mo. Wala man ako na turn on. Oh. I'm on fire. Ano? Pilya ka gida? James! Lorena. James! Si James, kinahimutaran gid niya ako. Nagapugtaw na kali siya. Oh, James, nga ginahimutaran mo gid ako. Bag wala ako nakatalupangod, kadamo gali sa ngalo mo sa guya? Ha? Pila ka bilog? 14 gid. Ginsa ulo mo gid ha? James, matapos na natabo sa aton kagabi, pakaslan mo pa bala ako? Oo naman, no? Kung gusto mo, mapahuli na kita subong. Ilisensya ko na ikaw sa inyo. Pero nga nakapamangkot ka man sina. Ay, kon abi, sa nahibalan ko, kalabanan sa mga lalaki, kung nakuha na nilang gusto nila sa babae, ginabayaan na nila, ginapanaguan. Lorena, lain ako sa sila. Ginahigugma ko ikaw. Wala mo blay na mabatsyagan. Wala mo blay na makita. Nabatsyagan ko, kag nakita. Ay, James, hindi ka ayan magbago pag-abot sang tion. Kung nagbago ako, saan to pa kung tani eh? Sa nagligad pa tani nga tuig eh. Kung tani, hindi na kita magkaupod pirmi. Apang hari paghihapon ako. Ano kay siling ko? Wala mo pa ako nakuha sa do mo. Hindi bala siling mo. May tiyaga ka? Ikaw wala mo. Namasungkod man ako sa imo man. Lorena, kinahigugma ko gid ikaw. Kag hindi mo na dapat nga tudahan. Tubtub-san mo akong higugmaon, James. Tubtub sa katubtuban. Forever. Nga ginhigugma mo ako. Tungod kung kaupod ko ikaw. Mabatsagan ko nga bugos ang akong pagkatao. Kag wala na ako nagkaisanon. Bugtong na ako nga anak, no? May mga abyan matuod ako. Pero lain ang kalipay nga ginahatag mo sa akon. Nagatudok gid sa kasing-kasing ko. Oh, ngano ka? Nga nagihom ka, oh? Palihog bilantaw. Basi kung ginasubay na kita. Pilya ka gid bala mo? Uy, tama na.
Hindi na ako pagaluki sa liog, Nakalaman ko bala. Mabangon na kita, Kay gutom na ko. Last 12 pang check-out ko, Dre. Abi mo, daw gusto ko maglagaw sa mall. Okay lang sa imo? Sige, Daw wala ka man buhaton dito sa dorm ninyo. Malagawan na kita. Kalitan na to ng tion. Nga, nagaupod kita. Isa pa, madugay naman kita ka makakita ay liwat eh. Sobra ka naman. Pila lang bala ka adlaw. Kay ti mapauli man ko sa Sabado. Abi mo, para sa akon. Ang isa kadlaw nga hindi ko ikaw makita. Daw isa na katuig. Into! Maupod ka ba na pauli ka ron sa akin? May klase ako, buwas. Kwan, ang bot ko silingon. Maupod ka ba lang sa akon? Para ipahibalo sa mga ginikanan naton na mapakasal na kita. James, hindi ba lang mapakasal kita kung 23 na ako? Manog 19 pa lang ako sa dason ko nga birthday. Wala ko dali na mapabagong pinsar mo. Sige ka. Basi kung pulo pangitaon mo ako ha. Hindi bala sa psychology, isang sex sa mga psychosocial needs? O nga, wala ka na bala sang plano nga sulitan ang ginbuhat naton? Siyempre may hara eh. Pero mas gusto ko inang hindi na kita kinahanglan pa nga magpulpan ako. Pila ka tuig naman lang ang hulaton mo. Lorena, nahadlo ka bala sa commitment? Wala man. Nga nakapamangkot ka man sinaahaw. Hindi ka lang makakig ha. Ano habi kay feeling ko? Hindi ka pa sigurado sa akin? Gani hindi ka pa magpasugot? Nakaibara ako nga nakaibaro ka nga matahong ka. Kaya sigurado nga madamong maluyag sa imo. Mas gwapo, mas magaranon. Kag iban pa nga mas sang sa akon. Ginadramahan ni ako ba? Kung mag-amo ka bala sina, feeling ko, wala ka sang salig sa akon. Kuanabi, kay kabudlay magpauli nga hindi ka kaupod eh. James, parehos ang kinsiling ko. Pila ka tuig naman lang ang ulaton mo. Hindi pwede kayo? Pwede kung makagraduate ka na lang? Anay ka bala? Kay kuhaon ko na ang tape recorder ko O kung gusto mo, written contract na lang. Hindi na natin inapaghambalan pwede. Kay nagasulit-sulit lang bala kita. Doon uli na ang gwa naton. Old flame has to die.
Mga biyan, sundagin ninyo sa pagpamati ang mga kasugpon sang kasaysayan ni Lorena, ngayaman ginpasakop, kagaton man ginhatagan sang kabuhi, diri sa aton panatuntunan. Once, there was a love sa kasaysayan. Tudok sa kasing-kasing. Direksyon, Marnie Mungkal. Tips sagud malikawan ng insomnia. Ang pagtulog sang maayo ang makaapekto sa mental kag physical health sang isa ka tawo. Apang kung kaisa hindi maligar nga nagaka-eksperyensya sa ginatawag nga insomnia, gani ari ang tips sagud malikawan ini kag mas makatulog sang maayo mga kabombo. Kinahanglan nga pareho ang oras ang imo pagtulog kag pagbangon kada adlaw agud maset ang imo nga body clock. Kun adlaw, mas maayo nga buksan ang mga kortina agud makasulod ang kasanagon, paglakat-lakat kun aga kag pag-ehersisyo. Kun gabi, likawan ang mga masanag na screen kaangay sa mga gadgets kag TV. Limitahan man ang pagkaon kag mga ilimnon nga may caffeine kag nicotine bagod makatuga ini sang problema sa pagtulog. Likawan man ang pagkaon sang madamo, pag-inom sa alcoholic drinks, pag-inom sang madamo nga tubig kag ang pag-overthink antes magtulog. Ang husto nga paggamit sang earphones o kon headphones. Kalabanan sa karon, ilabi na sa mapamatanon ang masami nga nagagamit sang earphones o kon headphones sa tion sang nagausar sang gadgets. Apang, ano bala kalawig ang aton paggamit sang earphones kag headphones? Nakahibalo bala kamo mga kabombo nga ang tuman kalawig nga paggamit sini ang makatugas ang ear noise o kon acoustic trauma? May pila naman ka tips nga makabulig agud mahalungan naton ang aton dulunggan kag pamatinan. Dapat nga ipabilin nga yara lang sa 60% ang volume sang aton nga mga earphones o kon headphones. Likawan nga masobra sa 4 to 5 ka oras ang tayuyon nga paggamit sang earphones o kon headphones. Magtala na sang 15 minutos nga break matapos ang 1 ka oras sagud nga makapahuway ang aton palamatinan. Masami nga tinuan ang earphones o kon headphones kag mas maayo nga gamiton ang duha ka earpiece sang aton nga mga earphones. Sa karon nga may ginapangatubang nga pandemic, importante nga halungan gid ang ikaayong lawas. Apang hindi lang physical health ang dapat hatagan sa pagtamuda, bangod importante man ang mental health. Paano bala halungan ang aton nga mental health? Una, kinahanglan nga halungan nato ang aton kalawasan kaangay sang pagkaon, pag-ehersisyo, pagtulog kag pagpahuway sang insyakto bangod ang poor physical health ang makaapekto sang modo kag panghuna-huna sang isa ka tawo. Kinahanglan man nga mag-set sang boundaries sa tanan nga bagay, hatagan sang balorang kaugalingon kag iselebrar ang mga kadalagaan bisan ano pa ini kagamay. Maayo man sa mental health ang pagpatawad sa isig kapareho. Bangod ginarelease sini ang kabugat sa Balatyagon subong man ang pagkamapasalamaton. Sunod sa research, dako man ang mabulig sa pagpangamuyo sa paglikaw sa stress. Ang talaba. Sino bala ang hindi maganahan magkaon sang talaba? Magluwas sa manamit sini nga sabor, ang talaba ang nagaunod man sa calories, protein, fat, vitamin D, thiamine, niacin, vitamin B12, iron, magnesium, phosphorus, zinc, copper, manganese kag selenium. Isa ini sa mga source ang high quality protein nga nagaunod sang siyam ka importante nga mga amino acids nga kinahanglan sang lawas sang tawo. Nagaunod man ini sa antioxidants nga maayo para sa atay. Apang ang pagkaon sang talaba ang mayara man sa mga risgo. Bangod nagaunod ini sa mataas nga amount sang zinc nga delikado sa kalawasan kon masobrahan. Ang pagkaon sini nga hilaw ang makatugaman sang bacterial infection kag makatugas sang diarrhea, pagsuka, hilanat kag iban pa nga seryoso nga kondisyon. Gani sa pagkaon sang talaba, kinahanglan hagan-hagan lang. Ang oral disease, nagapadayon nga seryoso nga public health problem sa Pilipinas. When I'm dead, my dearest, sing no sad songs for me. Plant down no roses at my head, nor shady cypress tree.
Be the green grass above me when flowers and dewdrops wet. And if you will remember, and if you will forget. Recuerdos, mga handumanan, ngaging kalimtan, apang nagapanagilot sa kaisipan. Agud buhion ang mga hitabo, agud liwat, nga magpatyag sang kamingaw. Ukon, kalipay. Recuerdos, sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Kagkaron sa kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Nga, hindi ka magkadto sa ospital. Kalain sang tagway mo. Malapsi ka kag maniwang pa, Sherwin. Oo. Makadtugin man ako sa ospital. Apang nakahibalo ka naman nga tigulang na ako. Kag maluya ng lawas ko. Kag nagalingin pang ulo ko. Salamat kay ikaw ang nagbulos ang trabaho ko. Gani hindi makigsa ko ng warden. Akong bahala. Magpahuway ka lang dito sa imo, Karcel. Kaya kung may balo sa imo. Ba? Nag-aalain naman ang pamatsyag ko. Dos, matumba ako. Ba? Sherwin? Sherwin? Tumba siya? Dalon ko siya sa ospital. Salamat sa imo, Michael. Gindala mo gali ako sa ospital? Oo. Ote, kamusta ng pamatyag mo? Maayo naman. May mga bulong diri nga ginhatag sa ako ng nurse. Imnon ko lang ini kung hindi mayong pamatyag ko. Ate, mayo ko na mo. Hindi ka lang magpalibog ah. Akong may balo sa imo. Nabatian kong balita nga mabalo si Cisco sa imo. Gani maghalong ka. Madamo siya sang tao. Pagbasi kung pulihan kanila. Makaibalo na ako magpangapin sang kaugalingon ko. Hindi pa ako maluyag nga mapatay. Luyag ko nga makagwa diri sa prisuan. Hindi ako maluyag magtiner diri sa prisuan sang Malawig. Pila ka adlaw na nga wala ko makita si Marta nga nagapamintana. Ano ayan ang natabo sa iya? Nagamasakit bala siya?
nakabati ako sang lagabong sa tupad ng balay. Hala? Basi kung ano ato man? Anong natabo sa iya man? Wala pa nga daan diri si Ruben. May klase pa siya. Ay, ano balang buhaton ko man? Wala pa nga daan ang mga kaupod ko diri sa boarding house. Ako lang ang tao diri, kay man. Vacant ko subong. Kag sa hapon pa ang klase ko. Ba? Wala? Wala na ako sang nabatian. Ano abi kung kadtuan ko si Marta? Ay, makigabyan ako sa iya. Ayos to. Amuin ang buhaton ko. Ba? Wala sang nagasabat. Pero nakahibalo ako nga ara siya dira. Anay ka bala, kay malingling ako sa jutay nga giha sang dingding. Wala ako sang makita. Kag malinong, pero ara gid siya dira. Nakahibalo gid ako nga ara siya dira. Anay ka bala. Ay, husto. Ang dingding sang boarding house may pader. Kag pwede ako nga makatungtong didto. Kag makalingling ako sa piyak nga balay. Anay ka, kay masaka ako sa pader ah. Kapoy ba? Pero, ari na ako sa pader. Karon, sidingon ko ng piyak nga balay. Kristal ang bintana. Kag nakurtinahan ini. Pero, may angkat nga jutay. Kag kung maglingling ako, makita ko na kung anong nagakatabo sa sulod. Ay, anay ka. Kay malingling ako. Hala? Si Marta? Nakita ko siya nga naghahakpaon sa salog. Siya pala inang naghapaon? Kagula na siya naghahulag, ho? Siya gid ina. Ano ba lang natabo sa iya man? Wala na gid siya naghahulag, ho? Ay, hala? Basi kung patay na ina? Ay, masulod ako siya, balay ah. Buligan ko siya. Manaog ako diri liwat. Ako sa idalom. Kag nakita ko nga kahoy man lang ang ginhimo niya nga lak sa iya balay. Kag mahapos ko ato nga buksan. Tuhilon ko lang ato sang alambre, mabuksan ko na ina. Ay, nabuksan ko. Nabuksan kong pertahan sa kalalangan sang jutay nga alamre. Nga gintuhil ko sa perta. Ay, masaka ako sa ikaduha nga panalgan. Ari na ako. Ara siya. Naghahapaon siya yapon sa salog. Ay, Marta? Marta? Ma'am?
na siya nagahulag. Ay, hikapon ko siya. Ay, nagapitik pang pulso niya. Buhi pa siya. Ay, nalipungan ng gali siya. Nagaugayong siya. Pabangunan ko siya. Sap na yun kung ulo niya. Tiin ako. Ay, ari ka sa balay mo, ma'am. Sino ka? Ay, ako si Lalaine. Isa ako ka estudyante nga nagaboard dira sa pihak. Estudyante. Opo ko ako. Ay, buligan ko ikaw. Hindi na. Makasarang na ako magpungko. Mahigdala ako sa makadali sa katre. Sige. Para nga makapahuway ka man, buligan ko na lang ikaw, Salamat, kid. Nan, ara na. Maghigda ka na, ha? Kagang imo ulunan, sap na yun ko. Para nga daw nag-idag ka lang sa katre. Salamat, kid, sa imo. Ako gali si Lalaine. Lalaine? Ay, masamay ko ikaw makita nga nagalakat pa kadto sa eskwelahan. Kaupod sang lalaki nga ato. Kamo atong naghatag sa akon sang gatas nga nahulog sa dalan. Oo, kami ato. Salamat kid sa imo. Ang matuod. Masami ako nga nagakalipong. Apang nagakaumpawan pa ako gihapon. Amo gali. Ay, makaluluoy ka man, no? Makita ko nga kagahon ka nagahalin. Kagabi ka na ko nagapauli. Ay, ano ba lang trabaho mo, Marta? Nagatrabaho ako sa ospital kung gabi. Bilang labandera sa mga bedsheets nga ginagamit sa pasyente. Ay, amo gali? Oo. Wala ka ba na nagpatanaw sa balatian mo nga ina? Wala. Kulang lang ako sa protein. Gani nga napakaon nila ako sa mga pagkaon nga puno sang protina. Pero nagabatsyag ako sang kalingin sang akon ulo. Kagkun ka isa, nagakalipong ako. Wala ka bala sang anak? O kung ba naman lang ang maatipan sa imo, Marta? Wala. Ilo naman ako sa ginikanan eh. Patay na sila. Ay, amo gali. Lalaine, salamat gid sa imo, ha? Kaayo sa imo. Hindi ko gid malimtan ang kaayo mo nga ini sa akon. Mahimo na ako nga bayaan. Kay basi ko may buhaton ka pa. Ate, oo Pero, hindi ka magpalibog sang kun ano, ha? Kung kinahanglan mo sang bulig, tawga lang ako. Ara lang ako sa pihak, Tawga lang ako kung nagalain ang pamatsyag mo, Marta. Oo, Lalaine. Buhaton ko, ina. Sige na. Malakat na ako, Sige. Kaayo nga bata. Naluyagan ko siya. Maisugid ako sa imo. Ano ina, Lalaine? Naghambalanay na kami sang babae nga ginatawag kay Marta. Nagambalanay ka mo? Oo. Nakabati ako sang lagabong sa pihak nga balay. Kag nangusisa ako. Kag nakita ko siya nga wala na sang animo sa iya hulot. Ano? Nadulaan siya sang animo? Oo. Nadulaan siya sang animo.
Kag perme kuno ina nagakatabo sa iya. Pero nagakaumpawan man kuno siya. Amo gali? Siling niya, kulang lang siya kuno sa protein. Kag nagatrabaho siya bilang isa ka labandera sa ospital. Kag amo ina nga gabi na siya kun magpauli. Wala siya sang bana kag anak. Kag wala naman siya sang mga ginikanan. Makaluluoy siya, Ruben. Isa na lang siya nga nagapangabuhi. Amo gali? Nagsiling ko sa iya nga kung kinahanglan niya ako, hindi siya magduha-duha sa pagtawag sa akon. Nagpasalamat siya sa akon. Kag abi mo, madamo pa tani ako sang ihambal sa iya. Apang nakita ko nga daw gusto na niya nga maghalin ako. Gani, naghalin na lang ako I am a lonely boy in town, waiting for a girl that I've been missing. She tears my heart, left me behind. She made me cry. I've lost my love, but baby, wherever you are, I will wait for you. Whatever I do, I will always think of you. My love will never change. The feeling's still the same for you. Oh yeah. Mga abyan, sundan ninyo sa pagpamati ang kasugpon sang aton sugilanon diri sa Recuerdos sa kasaysayan. Ginbilin nga kasing-kasing. Ginsulat kag sa direksyon ni Elizabeth Batiduan Navat. Bombo Radio Philippines. Patuloy na #1 sa drama. Basta Radio!